Ko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ato nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw, Huwebes na kita. Hunyo 11, tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan, lakip na sa online nga nagamonitor karon nga aga sa gihapon. Mabatyagan naton ang pagtupa sa panaliti kag ulan sini nga aga. Dala ini sang low pressure area o kon LPA. Ang pinaka-latest advisory nga ginpagwa sang Pag-asa, alas 3 sini nga aga. Ang LPA yara nahamtang sa 50 kilometros na sidlangan or east-northeast sang Birac, Catanduanes. May araman kalayon nga 245 kilometros sa north-northwest sang Burungan City or Burungan City, Eastern Samar. May ara naman sa nag-epekto diri sa aton nga southwesterly wind flows. Ang hangin bala nga nag-epekto man sa Palawan, Western Visayas kag Mindanao. Amoy ning rason nga makabatyag kita diri sa Negros kag Bacolod sa pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline. Especially ang Pag-asa nag-declare na nga nag-umpisa na sa bilog nga pungsod Pilipinas ang rainy season. Aksyon Hotline. Good morning sa aton nga mag-aksyon nga nag-monitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. May available dira nga chatroom nga pwede ninyo padalaan sang inyo mga mensahe. Now sa aton nga mag-aksyon nga nag-monitor man via YouTube, may available dira nga chatroom nga pwede ninyo mapadalan sang mensahe sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa Ilama Transistor Radio, din kaman nga bahin sang probinsya kag Western Visayas. Good morning! Welcome na sa aton nga pagpangalagad tub-tub takna alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline. Ginautdan kita sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar. Back up ta today si Aksyon Eden Abuso kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga.
Now, parte sa ginakabalak-an nga posible pag-umpisa na sang komersyal nga pagbiyahe sa mga eroplano kag barko diri sa bilog nga Negros Occidental kag Bacolod City kay ti June 15, take note matapos na nimo ang pagpaidalom sa probinsya kag syudad sa Bacolod sa Modified General Community Quarantine o kon MGCQ. Now, after June 15, so far wala pa recommendation ang National IATF kung ano ang matabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Bala ma-downgrade kita into new normal or mapadayon gihapon o magapadayon gihapon ang MGCQ after June 15 nga relevant kag importante ini. Bangod magalain ang guidelines pag-umpisa June 16 mo. If in case mag-new normal or whatever nga gamiton dira nga termino sa nasyonal, ti may pagbag-o gidya dapat sa guidelines nga ila sini ipatuman. Like for example, kung may ara na sang pagpatuman sang new normal, kaya nga ton balantayan diri makaregulate pabla ang LGU, although ginambal dito sa mga members ng National IATF, ng local government unit, masigi man sila gihapon mo sa pagpatuman sa ila diskresyon, pag-regulate sa mga nagapalauli, hindi lamang OFW, hindi lamang sa mga locally stranded individual, non-OFW, kundi returning residents. Action Hotline. Baloon tani karon no less than the governor sa probinsya sa Negros Occidental kay subong sige gyapon niya ang patuman sang health protocol no sang Negros kag Bacolod. Amo nang rason nga ti sige reklamo di damo na nagareklamo mga OFW ho kahapon nagareklamo na kay naglapaw na sa 14 dias. 14 days mandatory quarantine kundi amo naging require sa Ilasang City. Adyos karon nagka-problema ang ila sining testing center. Nagproblema dito sa Iloilo. Ang ginpadala dito nga mga swab sample ti kundi way mapaidalom sa ginatawag testing. Ti hasta subong ho ti ambot kumusta tani? Nakabot na man kahapon or today ang resulta sa sining PCR test nga ginkuha sa mga OFW kag pila ka mga returning residents ay makaluluoy man sila nga naghalay sila tiner sa mga quarantine facilities. Action Hotline. I-check ta karon kay Governor Eugenio Lacson kay ang balita nga kung mag-travel kaya kung residente ka sa Western Visayas ang ayo sa iya sa pila ka mga opisyal kakaupod niya nga mga gobernador tani wala na lang travel pass no nga require pa sa mga residente. Halimbawa ako magato si Lilo tuti kung magbalik na ni sa pagbiyahe ang mag-commercial ang mga fast craft ang mga barko ang mga eroplano ti ano pa na karon pag-regulate mga halimbawa kung naghinaraguyon na pero I doubt nga damo gyapon na travel since nga waay pa matapos ang problema kag pamahog dulot sang COVID-19. Action Hotline. Ano pagid ang istoryanta karon nga aga? Now, preparasyon sang Bacolod sa tion nga magumpisa na ang commercial nga pagbiyahe sang mga eroplano kag barko isa sa gintalakay the other day dira sa bahin sa Bacolod City Government Center. Nagalakip ina sa magkomitiba nga ginauyatan sa magkonsihales. Tibaluon ta karon kay Councilor Novero nano ang mga guidelines nano ang maginistoryahan nila. No kay ti apat na lang kadlaw na nabilin ho wagtang ng June 15 kag amo na ang hibaluon ta after June 15 kun anong kapalaran sang Negros kag Bacolod. Action Hotline. Ang headline number 3. Isa ka konsyal sa Bacolod, nagareklamo siya kang iya litrato way malakip sa health advisory ining mga TARP bala
kag ginapahamtang sa mga barangay. Tigaling kagabi sa report ng Aksondale sa Lazaro, ay sa kaibalo, sino nung paubra sini? Posible syudad sino manabi gasto sina alangan nga may mag-sponsor hanggang ipanagtag sa mga barangay as part of the campaign advisory of the city bilang padayon no nga pagpanagang kag pagpaybalos publiko kung anong himuon nila agud makalikaw sa ginakabalakan nga COVID-19. Ang paglaptas sini. Now, tibalon ta na karon kay konsyal do siling yan ano ni man konsyal ko do ay ko ginarespeto yaw nga way ko na yung mandalahaw. Ya pati sa mga top ni nga na daw may politika siling ko ni ba si kun ginabasi na kung may obra ka o kung wala during this pandemic. Kagining panibago karon nga kaso sang COVID-19 diri iya sa Bacolod City. No, may patient number 19 na kita. Kag sa Negros Occidental, hibaloon taman. Anong ginahimo karon sang aton sini lokal nga panguluhan sa probinsya kag diri sa Bacolod. Kay hindi malikawan nga bisan ang locally stranded individual, tiari may record no, nga nagapositibo sa COVID-19, ti kon in kaso nga pabayan mo ni, nga magabot diri sa probinsya, magabot diri sa syudad, outright papulion mo lang dayon, buyan mo lang story labi, ti tapos gid, amo ginang ginakabalakan ko, kung ako iabi locally stranded individual, kapin pagid naghalin sa mga high-risk area, hindi ko dali-dali magpauli sa balay nga agwan tahon ko na lang kasubo nga nabatsyagan ko kag bisan kabudlayan para sa akon nga magtiner sa quarantine facility sang sa ibutang ko sa alang-alang nga sitwasyon ang ikayong lawas kag kabuhi sa akon pinalangga nga miyembro sang pamilya. Amo ginaya ang dapat paminsaron ta kay in kaso halimbawa, magpauli ka to sa komunidad mo, locally stranded individual ka, tapos, why naton ginapangayo, may mag-develop, o kung naka-acquire ikaw sang COVID-19, while nga nag-travel ka, ti karon ko magpositibo, abi, kag tapos, matapikan mo mga miyembros pamilya mo, may senior citizen o kung bata, dason sa uli, dalon sa hospital, ang malain sila hindi mo gani mabantayan, ang miyembro sa pamilya mo, hindi mo yan matatap. Dito lang na sa ospital, kag bulngon sa mga doktor. Ibaloon ta niya kung ano mga update kag development karon iya nga aga. Dari sa aton sining nga pagpangalagad. Now, sa nabilin, 4 kadlaw, unahon ko lang si Councilor Novero siguro kay pakaronan ko si Councilor John Gamboa. Kay gusto ko ni i-check kung ano na ang mga preparation, ano na ang mga gintalakay sang member sang local IATF no diri sa Bacolod. Kay ti may record na mo sang LSI nga subong naga-positibo sa mga ginapatigayon no nga pag kuha sa ila o pag-undergo sa RT-PCR test. Ti siling ko hindi din dapat magatag kita sang kumpiyansa, hindi tanay mag-lower guards ani, kung hindi tanay mag pagusto lang, no, nga inang papulion lang gulpiada, kay siling ko basi bala, amo paninghalinan, baw, imbis subong ang sitwasyon ta, at least nagaganagan ang kaso, siling ko basi maglinupok bala, kang magbalik naman kita, puwera palayo lang, sa GCQ kag ECQ, po hindi gito magwanta nga sitwasyon, no, atong ECQ kag GCQ, kapin pa kung amo nga panahon nga puwerte ka maulano ng tsimpo, baw, ano guruk budlay no? Kag ma-update man kita karon dira sa Barangay Bata, kundi may gin-lockdown dira ang lugar, kumustahon ta kay mga residente suno si Kapitan kapon siging ginuwa gyapon, no? Nagakadto gyapon sa agwa sa ngila sining purok, agod nga mag padulong sa gwa kag magpamakal sa ngila kinanglanon. No, which is not good. Kinanglan cooperate kita na this time, agod man sa kaiwan naton, kag sa para sa komunidad, kag para sa aton
pamilya. Action Hotline. Alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time kag pila pa karon ka mga update sa national nga aton man sinitutukan diri sa aton nga pagpangalagad no anti-terror bill. Damo naman gihapon o damo sa gihapon sa mga organisasyon kag sektor nga nagabatyag sang kabalaka, pero ang hambal diri sang Malacañang damo safeguards ni hindi ka mo magkabalaka, okay lang ni siya. Action Hotline. Hindi ni magkalapak sang tawanon kinamatarong niyo no? Ginpasiguro niya sang Congress ngang pagpanday ang himo sining anti-terror bill, ang tuyo lang ang mga malain nga elemento nga may plano magsabwag sang terorismo. Ti amo nang hambal sa Malacañang, pero pisan mga lideres ang kasimbahanan kapin pa ang Romano Katoliko may mga statement nga ginabuyan. Action Hotline. Ibaloon ta ang mga update kag development karon dugay kag parte bala sa RT-PCR test nga mga results sa Iloilo, i-check ta karon sa kay Dr. Grace Tan or sa CHO, City Health Officer sa Bacolod, nano na ang status. May update gid man, nakaumpisa na to, nagbalik na gid man sa normal ang operation. Kag nano man, kay naglawig di si City kadlaw limbawa si sano sila nagumpisa ging kuan swab test. Butang tapa after a week sila gin swab test sa ila sini nga mga quarantine facility, meaning ti sobra na isa kasi manae nga na-delay o kunway ini mabalaan pang result, tiding kakita siya na iya nagatinder sa mag-quarantine facilities. Action Hotline. Inadugay-dugay tutukan dire kag atong balita dira sa may provincial capital nga nangin driver to ang sa Bacolod balang nga patient nga bag-o. Ti ang palayag sa Governor's Office nga February palanggaliduay na tuga duty no sa provincial official sa isa ka board member dira sa provincial capital. Action Hotline. Pero pakarunan ko ina mga ka-aksyon para sa mga nagapamangkot. Diri kita anay sa balita parte picture or litrato. Now kundi damo naman kita nakita kag bisan gani sa mga negosyo, commercial establishments, barangay hall, mga lugar nga masamig na tumpukan sa tao ginakadtuan, may mga advisory or health advisory nga ginahimo ang city, which is good for me nga. Ti kinahanglan pagi sinang mga advisory makita sa tao kapin pagid in public places makabasa na sila karon ga remind sa ila, oy kinahanglan face mask ka, kinahanglan ang aton sini cleanliness, ang aton hygiene, ang proper hygiene dapat tahimuon. Reminder kag padayon nga pag-educate sa tawo. Ano ari karon? Mayara sang pila ka mga tarpaulin nga ginpanghatag sa barangay ay presyum ginpanghatag no sa barangay. Ti gina-display ini sa pampublikong lugar. Adyos karon may isa ka konsehal nga way madala litrato ito. Ti siling ko nanong basihan siniman kun iya sa city gasto ni nanong tabo ni siya man nga way niya gindala ang iya picture. Ti kagabi sa report ni Axondale Salazar ang namuno ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. siling niya pati sa tarpaulin may politika. Online sa hotline. Online sa hotline. Balikan ko siya sining nga aga, agud nga maklaruhan kung ikinuiway ko kabalo kundi ni siya nagalin nga pondo kag sino no paobra sini. We have Councilor Jun Gamboa on the line. Councilor, kumusta? May aga. Salamat gid sa time mo karon nga aga. Ano sir, why madalang litrato mo ang picture mo? Nakakita gid personally sining mga litrato? Balo ka art, kuya, ga-enjoy gani kuya sa reaksyon kag sa publicity kag sa atensyon nga ginahatag ini tulot sa sining nga tarpaulin. Kag wala ibla kuya nagareklamo. Okay. Kung ako yung personal mo, wala ako yung reklamo because in fact, on the contrary, naghahatag pa gani niya sa akong sang dugang pagig niya publicity kag attention, di na kamo siguro magtawag sa akon kung wala reaksyon sa tumuluyo kag sa mga barangay. So galing ang akong sinibiyang kung ako yung pamangkuton,
anong reaction ko, this is a direct affront sa institusyon o sa sangguniang panglusod where I represent. Aha. Ang pagkuha niya, ang pag-atipan sa ako niya, ang pagtratar sa ako niya sa sangguniang panglusod. Frankly speaking, Sir Art, I am treated fairly by my colleagues in the sangguniang panglusod. Kaga ang pagtrato man sa akon sa akon nga mga barangay. Di ba ka, di pa na, og ako ya sa gihapon sa barangay mo, adlaw-adlaw. And the same manner na amuman ang pagtrato nila sa akon. Nati, I don't know, sisahan nyo kung sinong smart alit ang ang simuno, sino nga tarpulin, pero bilo ka Sir Art, personally, wala ako yan nagareklamo. Okay. Pasalamat pa gani ko ya. Kay balo ka, dira mo makita nga ang sino man ang Eh, basi hindi mo nahungod, Counselor? Basi nalipatan lang imo picture? Basi way ka nakasubmit? Ay, kadua ko na ng kuan nga nag-react man ng mga netizens kanang mga punguluyo to bilang ad nila nga ti wala to 19 na to kabilog ng mga personalidad nga gin pagwa nila ginindula naman ako nila sa eksena. Ito bilang atong sabihin nila nga COVID-19 sa 19 ka mga persona nga print nila, wala ko to sa imong na pag-print sa mga kwan sa mga poster abi. So but again wala ko gibala na sa pakit sa matufak namkot pagani ko ya na sundin pataon nga kaulihot ka na nagaisahanon ka na hingabuton ka pamilya sa gihapon. So, in other words, kinibutangan pagit nila ang isyo sang COVID-19 sang pandemic o kung krisis ginlamot pagit nila ang partisanship o kung politika. Which I feel sorry kung sino man na nagpasimuno sila para sa akon niya respect paganina sa ila, hindi niya sa akon. Ti, galing why naglain bot mo? Wala. Good. Personally, no. Ako lang akong tagambal na it is discourtesy, disrespectful, or unethical. So, at pang hindi tubod kaya, it is akuan kaya pa sa opisina to ya. Okay. Na ginarepresentar ko, kag sa mga pumuluyo man, nga nag-ilihir sa akon, sa posisyon ko subong. But personally, no. Siling ko bala, Counselor? Counselor, sa ambal ko, basi bala ko may nagpaobra kag may nag-sponsor sa niya? Ati, wala akong kabalo kung sino nagpaobra sila. Pero, so whatever, wala man ako yan nagreklamo personally. But, ako man lang ako na sa institusyon kami sa sangguniang pangmusod na ginarepresentar ko abi kag ako sa aming group. Oo. Okay. So like for example, kung ang sabi ka kolegya sa amon balaya Sir Art was not treated fairly in the session hall or during the course ng conduct namon sa as function namon sa sangguniang pangmusod. Okay. Regardless of your political affiliation, party, kung klamo man personal, ginakuha na namon niya, ginaportiran na namon niyang amon kulig. So that is gusto ko lang ipabalo sa pumuluyo ang kultura na dahil sulod sa sumuriyan, amon na dahil ang kultura namon. So, wala niya balit sa amon mga potentialista. Dahil niya ang pagtrabaho namon, amo man sa atin na Vice Mayor. I see. So anyway, why yun magaling ka, okay malang si mo, tilang taon tayo, kung ano hindi, kung sino mag-react ko rin, amo nang may responsibility na eh. Yes, sir. Wala na, kung magsigli natin. Ba't di siya mo makita ang... Paubra ka lang bisang imo ya. No. Balo ka, hindi all the more ganun siya at hindi katong pag-lokitan sa politika. Ang ining krisis. You know what, all this time, I kept my peace. Halin pa sang Marso, hasta subong pagani, wala akong yung nagpa-interview, anything related to COVID. Okay. Because ginatugan ko na ya, kag ginarespitar ko ya ang syudad. Ang aton ng mga opisyalis, ang aton ng local ITF, na ila inayang
dili kupon kag ilan na yaw lubrahon. Okay. Kaya na-respetar, kaya na-supportaran, kaya galing sugot, sa tugtog subong. Ang tikang tanan-tanan parte sa COVID. Ate, sige. Anyway, iway na lang na, pigad na lang na, dili ko anay sa concern nato, no, parte sinay ko, to pag-hearing nyo, tinalo ng masunod nga tikang sini, ang Power Watch ng grupo ni Mr. Sanso, ini nga si Banan lang ginahatag na sinay ko, nga kinanglan magpatawag sa dialogue, after which, may plano sila magpadala complaint sa ERC. Sir, sa una ka malukwara ka man sa subong do ara ka man sa Power Watch, nanong sarang mabulig siniman kay ang mga consumers mong partigid ang mga reklamo? Yes, sir. Sir Art, tamo niya. Ang dako nga pagsaka sang aton nga billing sa Condalayran sa Sineco, aside of being ginkuaan kita nga nilaya sang ng estimated so averaging konsumo. Okay. Gin-averaging nila, gin-estimate lang nila ang atong na konsumo sa sinaka bulan. Kaya ginasumer nila nga nagtinir kita sa atong panimalay kay kung nga na-quarantine kita dahil lawid na pagtinir sa atong balay, tako kaayo ang atong man konsumo. So para sa isang unfair and just at unequitable na assumption. Okay, isa na. So ang ikatako, Sir Art, nga kung naan nagtako ang atong feeling, amo man kung naan at the end, sa among na pagkikiring, pangayuan ko sang papeles, ang corporate planning forecast study, ang atong resolution sa board, partili sakit ko salkon na padayon na nagapangulikta sa aton sang power na wala man natin na usar, nagamit. Pro ginabayaran natin na statog subong. In the amount of 250 million. Ano isa? Ang ito bilang hambal nila ang ginatawag natin na fixed cost component ng generation and transmission charges. Okay. Na kung wala kita gagamit, tungod na Alas 8:29, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang parte sa Sineco ni siling sang grupo ni Mr. Winnie Sancho, if in case nga sining nga si man na hindi sila abi maghimo inisyatibo nga maka-contact sa ila grupo, maka-discuss siling nga kuan kami padala kami complaint sa ERC. Sir, you were saying? Yes, sir. Ariya, nagsarara ang mga malls, mga factories, negosyo. Kumo nga ginsulod kita sa isa ka fixed na kontrata sa mga ga-supply nila na usar. Yeah. O sa power nga wala naton na gamit, sukton ina, tag-ipasan ina, tag-ipasa ina sa mga residential consumers. Amo ina banwagit ang dako. Pero rason ko nga nagsaka nagtambuok ang atong Balaran 3 times. Okay. Tungod nga din lockdown naton, ating pasan naton ang ginatawag naton na fixed cost. Pero sir, bagon siniman, ano mahimo ta kundi nag-committee hearing naman to si Councilor Bariban ng ligad nga adlaw, after sina sang committee hearing, nano matabo sini kung pagpatawag to no sa Sineco, sa part mo yan, anong sarang mabulig diri sa consumers? Yes, but ang atong kapag hearing, nag-attend ako, tambong man ako po sa Councilor Simple Distrito, base man to sa atong resolusyon. Resolution ba lang pangabay nato ng Sineco to explain. Now, ang aton niya, padayunin nato ng aton niya na inquiry. Mula ko nga ang pangabay ko gitna, iterate ko sa liwat, sa kay President Ay Carbon, ato dito, sa mga management officials ng Sineco, na tagaan kita nila sa ini nga mga papeles kay imbestigaran ini naton sa liwat, bukaron ini naton liwat kay amo ini banwa ang ang rason kung naan nagadako kag nagataas ang aton Balayran. Okay. 232 million. Sa ata may ara papalabuton ni start may isa pagid ka mga anyos unutilized and produced ang demanded na kuryente nga ginasukot nila sa aton, why naman nagamit 300 million naman na worth. Pero makita mo nag-appear na sa billing
kung magsukot sila. Yes. Na kuan mo na makita mo na sa billing sa sulokton nila. Okay, so ina siya, galing kahit hindi mo maintindihan, guro na, kung ano nabutang na counselor? Ati ginatun-an din na yan, sir, right? Ginatun-an din na nato niya, kag makita na nato da. Okay. So ginatagol na nila, pukutob sa konsumidor na wala yan na lungong sa sila nga bagay, bayaran lang nila otherwise dan sila pro dapat Okay. explicar din na sila kay kadako sila na pundo nga ginasukot nila sa aton. Sige. So, wala to namon nga ng imo office da magbulig sa imo tatapan. Kaya ang isa pag ginabantayan kuman after sini magbalik sa new normal ang basiwa mo do nag-ugdaw ang isyu sa basiwa pagkatapos nga sining pandemic sining ko basi lipaton lang kita lang kon lipoton lagol piada lang ni pag tulotaway ni imbukaday go ta may baluan tapos ng kontrata na pirmahan na. Yes sir, isa pa ng balantayan ta. So gina-coordinate na naton sa aton nga basiwa employees union parte sini nga development. Pero wala So, pa man, ginabantayan subong? natin, sir. Wala pa man subong sir? Wala pa, oo. Wala pa man siguro. Kasi ka, otherwise, dako na nga bukol sila, kasi dila sila nga gampang. Kung pirmahan na nila, that will be a big issue for the city of Bacolod. Okay. During this crisis, yun Aha. yung kuha nila, din himusdan nila ang nga issue. Aha. Sige, makatawag kami sa imo some other time kung may update na party basiwa kag gunano matikang himuon sa Seneco so that we can update also sa mga consumers nga mo gining direkta sa mga apektuhan. Way pagkabawi, way pa makabangon sa epekto sa COVID-19, tiari naman another lulok doon. On that note, Councilor, salamat, Gid. Yes sir, salamat din kada that is correct. Tungod sa inyong bayanihan to heal as one act. May mando kita nga hindi kita manghimulos bila. Okay. Putira na to ng pumuluyo partisipin sa isyu sa mga profiteers, sa monopolies, kag sa mga highly disadvantageous na practices na nagadugang pagig Okay. sang misery sa ating mga operate. Salamat sa lahat na imaga. Action Hotline. Councilor Wilson John Gamboa Jr. Now, parte sa update sa Seneco kag sa Basiwa, tinibalantayan ta kay siling ko nagulog daw lang to, nadula lang to ang isyu sa Basiwa man nga pagsulod into contract inablang PPP o Public Partnership Program, no? Ti pro basi kon pagbalik ni sa new normal, matigayon bla kag gibot na lang kita. Action Hotline. Amo nang isagid ka mga balantayan naton nga ma-update. Ti partition ay ko importante niya mo. Kay ordinaryo nga tao diri nagabayad niya mo. No sang kuryente niya. Kag hindi pwedeng hindi kaya magbayad kay utdan ka man. May kuntani nga sige lang siya siga bisan di ka kabayad labot siya ka tuig pero hindi niya pwede. Pag labot niya sang due date mo kag disconnection period nga ginatag si mga allowance siya. Actually, pag-atag sa imo sang disconnection, kuandira information from Seneco, sunod gadlaw sina, utdan kagid mo. Action Hotline. Kung saan o ginbutang dirang schedule para utdan ka, Action Hotline. alas 8:36 na. Sa iluan ko lang si Councilor Renisito Novero, kay nag-meeting ni sila last day. Ang siling ko gani, June 15, after sinihan lumatabo sa Bacolod City. Now, may mga cases, LSI nga nag-positive sa COVID-19. Tinano ang mga preparasyon nga ginahimo. Taraman, kay siling ko maghinaraguyon ni Coron ang magbiyahe sa aeroplano kag barko, sa fast craft. Nano na ang mga set nga mga pagpanghanda sang syudad. Online sa hotline. Kumusta ang tayo ng mga quarantine facilities ta? Kay kapin pa na delay to ang result sang PCR test sa Iloilo. Councilor, how are you? Good morning. Morning, good morning, Action Art. Magnaga sa inyong bilog management and staff sa atong mga palangka sa maupot na tagpalamati. Good morning sa inyo tanan. Salamat, Gid, no? Number one, ma-update lang. Kung nag-meeting ka mo last time na mayor, upod sa iban pagiging members ng committees, dira sa IATF, nano sir ang natalakay niyo? Preparation after June 15? Okay, that is correct. Nag-meeting kami, gintawag kami ni Mayor, pati ang mga representatives ng tatlong naton diri ka airlines, PAL, Cebu Pacific, kag Air Asia. Okay.
Hindi ko anay mag-atagit siya definite nga estado kung ano pagid ang matabo after June 15 except sa mga rough draft lang abi no. Kasi of course yamang isang mayor naton. Okay. Siguro yung i-preempt ang executive order. Aha. But I can report to you what we took up kagang possibilities. Okay, June please. 15. Number one, by June 16, ang possibilities na nga akong ginahambal Action Art, no? Yes, sir. By June 16, ang commercial flights ma-resume. Ang aton mga seaports traffic ma-resuman. Okay, so ang gintalakay namon kung mga pilag ka mga pasahero ang posibleng madala sa airlines kag sa mga baruto o kung barko. Okay. Siling sang aton airlines kay wala katuya representante sang mga shipping lines. Airlines lang. Siling nila kada adlaw isa lang anay ka flight ang ila imuon. Isa. Oo. Bali sa kada airline companies, isa lang, sir. Sorry to but in consideration ko, kada airline companies, isa lang ka trip kada adlaw. Kada adlaw, amo nang hambal nila. Okay. Ang ilang mga pasahero, ang kapasidad sa pasahero sa ilang eroplano, makadala may ara mga 200, may ara mga less than 200. Okay. Pabangkot namon, may observe ko mo sang social distancing o kung hindi. Sa aeroplano ha. Aha. Ang sabat nila, hindi sila mag-observe social distancing. Uy. Oo. Pero, i-require nila ang pagsuksok sang maskara. Kasakay ka naman aeroplano, Action Art, di ba? Yes, sir. Yes, sir. Di kabalo ka man kung ano ka igit dira sa mga pulungkuan. Correct. Lapitay. So, isa na ka-risgo. Although, may ginhambal to sila nga daw some kind of a scientific observation nga kung higher altitude kuno daw ang infection sang virus daw far less possible. Pero wala na yan. Kabalo kung tuod na o hindi. Kay hindi man naguro justification kay nagbiyahe sa Miami pakadto di sa aton gani dapat why na to nag-develop liwat ang virus eh. Gani. Amo na so wala kita nagabaton sila officially. Okay. Number 2, sanggin pamangkot ko, di posible ayhan nga ang inyo flights magdugang kung damo naman posible man nga matravel. Ang sabat nila, posible. In other words, wala sang rule nga nag-prevent sa ila dugangan ng ila flights. Okay. Okay? Amo man na ang matabo sa atong mga barko. Okay. So, ang problema nga ginahatag din sa aton, naman eh, number 1. Okay. Kung tuman kadamo ang pasahero nga magsulod, marami mo namon. Makontrol bala namon, kung makontrol, ano nga mo ni mo on sa pagkontrol. Kadua nga pamangkot, hindi namon makontrol, kung hindi namon makontrol, ano naman ang best alternative? Next. Okay. So, sa pagkontrol, suggestion kami. Okay. Kaya ang probinsya, mahingyo, nga kung mahimo, kada semana until June 30, hindi lang anay sila magsobra 3,000 sa mga pasaheros ka magsulod sa probinsya at sa Bacolod. That yet remains to be seen. Kung pwede. Conforme kami da sa syudad. Mayor conforme man da. Pero, nagahulat pa na sa ilaman conformity sa airlines kung masugod sila o kung hindi. Number 2, kung tuman naging kadamo, kasarang ba lang aton test kits for purposes of RT-PCR o kung ang swab. Ang iya sa probinsya, we were informed na may ready pa sa mga 12,000. Oo, 12,000. In other words, hindi infinite ang aton numero sa test kit. Sa syudad wala pa tadiya sang kulang. May ari man tadi test kits, pero wala pa tadi lab. Ang probinsya may laboratory. Now,
ang punto nga kung magtuman kadamo, kulangon kita test kits. In fact, dito sa Manila, sa National IDF, dito gani, kulang naman sila eh. Aha. Sa naiya gani, may mga naglulupad na nga wala nakaka-argue sa swab test, kaya wala sila ng test kits available. Sus. Okay? Ah. So number 3, kinahanglan babala i-impose na ang 14-day quarantine. Di kung magmuad na ni sila katama action art, admittedly, kulangon kikita yan sa atong quarantine centers. Ay sus. Ang hotel accommodation facilities, ang hotel, na ginabayaran sa OWA, makulang man eh. Granting may ara pa hotel facilities kung mag-albierto ni tanan, kaya di ba nag-close kagili-gili magbaton, ang resources naman sa OWA, nag-deplete. So, hindi pwede nga ang tanan-tanan na gidlang ma-providean. Kasi, call of nature man mo, hindi man infinite ang aton na resources. Okay. Next punto, ang aton mga eskwelahan, hindi ba ni tanan naton magamit? In fact, ang aton kontrata sa DepEd is only until June 30. Maninguha pa kami na makapangayo extension kung pwede. Okay. So, anong amon next alternative? Nga posible nga matabo. I am not saying nga amon ni ang matabo. Okay, Yes, okay. tulaton tagid na ang executive order ni Mayor. But only possibilities. Number 1. One possibility is, hindi na kita mag-swab test. Kila yun. Hindi Okay. naman kita mag-imponer sang mandatory 14-day quarantine sa masulod. Kundi, Papulion. papulion, kagi-imponer ang strict home quarantine for 14 days. Okay. Hoping, praying, and exerting efforts na mag-cooperar ni sila, hindi sila maglalagaw, kag hindi sila maghalubiro closely sa miyembro sang ila panimalay while observing the 14-day quarantine. Of course, ang problema, kung may mga balay nga, isa lang ka kwarto, so kwarto kagagmay, wala sila choice, kundi mabungguan na higit kada adlaw. Correct. O siya naka-problema. Aha. Hindi isa mangin problema, git, katama, kung dako ang balay, kagdako kwarto. Okay? Pero initanan will require strict cooperation sang tanan-tanan nga ma-involved, including our barangay officials. Na ginahingyo naton ang magbulig, monitor, kag bantay sang gina-quarantine. And one condition, nga kung mag-develop sila symptoms sang COVID-19, they must be willing to be taken to an isolation or quarantine facility and then subjected to swab test until the result is negative. But then, kinambalan mo ito namon, nga meantime, may first aids kita sa mga may sintomas kag gina-quarantine. Ang mga pila ka mga first aids nga gina-apply natin diri sa syudad to our city health office, tuduan sila sang exercise, may sumba pa, duga nga mga nutrients sila pagkaon, mga vitamins, nga mga posible makabato sa COVID-19 virus, kag steam inhalation. Okay. Nabalang tuob, makabulig-bulig man. Siling ni Dr. Mel Insoli, pamangkot ko sa akin ko, Doc, mga ini nga mga bagay, makabulig ni yes, they can really help. Okay. Galing initanan, preparasyon ta pa lang, why telling kabalo eh. Nung after sang June 15, kung bala mag-decide karon ang national, mambal ang national ATF, okay, kadto na kita, downgrade kita sa new normal, ti paano mo pa ma-regulate ang councilor? Okay, amo na gani ang posibilidad nga kung mag-new normal na kita, amo na ang mga posibilidades. Okay. Pero one possibility ang nagambal gid si Digong Duterte, kag amo man ang gululbaan. Ang hambal ni President, na hindi man imposible nga magbalik kita sa mas stricto pagid nga community quarantine status if the circumstances demanded. Meaning, pwede gani niya. Alas 8:47 na.
ang ginaistoryanta parte mga preparasyon ni kag nano ang mga posibilidad after June 15 eh. Ang ako na ganita ni mas earlier makapabalo ang alkalde kag ang National IETF nanong ila plano after June 15 parang ang tao ma-aware man. Ako yatod lang nagabatsyag ko gyapon sang kakulba sinimo. Councilor. Alas 8:47 na. Oy, good morning gali may pag-monitor lang dira, may lang pagpamati. Hello. Yes, sir. Oh, sorry gid nautod ang aton Gani. linya. Anyway, I was saying, pwede na ko kasigi. Yes, sir. I was saying, feeling ko, si President Duterte naghambal na posible gihapon nga mapabalik sa mas istrikto nga estado sa community quarantine kung may mga circumstansya nga mag-justify sini. Aha. Di kabay pa nga hindi na matabo. Okay. Pero ang aton niya ginatanaw sa unahan, ang dako nga posibilidad diri sa Bacolod kag sa Western Visayas na in DCQ kita, modified general community quarantine, manaog na ta sa low risk level, Okay. which will be a new normal. Kag kung new normal, yan ang mga negosyo, tanan, bukas naman ang commercial flights, both airlines, land, kag sea, bukas naman kag ang aton paggiho, mangin normal man gid siya, pero may limitation lang in terms of social distancing and wearing of mask. Okay, okay. So anyway, hindi taman ni pangunahan, ulaton lang namon siguro, ulaton ta na lang kung ang desisyon sa IATF nanong kapalaran ta after June 15 kag dira man possibly ang basis sang executive order nga ipagawa ni Mayor. Pero kumusta mga quarantine facilities ta subong councilor kay may mga delay nga result nga nagaguluwa bala no sa mga sa Iloilo gid especially nga batch nanong update sila man? Now, first of all, hindi naman pagbasolon ang sa Iloilo kay may iban nga nagapangbasol. Kati machine na sa action art. Wala sa luyag na ma-delay ang ila sini result. Okay. Machine na, so nag-back down, so naturalmente, hindi kita kakuha gila yon sa resulta. Okay. Pangod sini, kay ang aton mga gina-quarantine, nagahulat sa result until magpauli sila, nagsulubra naman 14 dias ang iban. Amon example, dira di sa Akasya. So, amon amon resolution, action art. No? Yes, sir. We decided, as presided over by Mayor Bing, na kung asymptomatic, kung wala man ng symptoms sa COVID-19, we will allow them to go home on a home quarantine until mag-abot ang ila result. Kag papirmahon sila na ila na ialuyag na magpauli. Okay. Kaya naka-undergo na sila sa 14-day quarantine kag naka-swab test. Pero wala pa nag-abot ang resulta. Papirmahon man sila na kung ang ila result, may God forbid, but kung ang ila result would yield a positive result, positibo sa COVID-19, masugot sila na kuwaon kag dalhon sa isolation or quarantine facilities ng syudad. I see. Pero nasugda na nasubong, Councilor? Nakaumpisa na ng amo ng system? Yes, nakaumpisa na kita. Nakaumpisa na kita. Okay. May nakapauli na gali. Ngaway pang result, nakapauli na. Yes, nakasugod na kita. Pero ang iban, I believe nakasugod na. Kaya desidisyon na namon ini mga 2 nights ago man lang. Okay. Kaya hindi man natin luyag magpatyag ang aton mga na-quarantine na kauturan na bilanggo bala. Kinakasubo naton ini mga kauturan kag mga panimalayan ninyo nga nagapamati, kinakasubo namon nga amon ni ang aton sitwasyon. Hindi man naton iniluyag ka matabo. Mabudlay man ito sa inyo, pero mabudlay man pala sa amon. Mabudlay man ni sa aton tanan-tanan. So wala nga nagahingyo kita sang paghangop sa isa kag isa. So amo na subong ang aton sitwasyon. Pero kung may simptomas ang isa kag gina-quarantine, kag wala mag-abot ang resulta sa iya swab test, hindi na siya dapat pagpapulion. Okay. Ulaton gid ang resulta. Okay. So anyway,
hulaton na mo niya, sunod kami nadlaw, 4 na malang nabilin kadlaw niyo. Kabay patani ng IATF sa nasyonal, may timprano pa man nga advisory kag desisyon nga ipagwa para nga makapreparan magkita diri sa local. Councilor, thank you gid sa imong time nga ginatag karon nga aga. Madamo man nga salamat, Action Art, and may God continue to protect us from COVID-19. Action Hotline. Councilor Renisito Novero, ang committee chairman sang Quarantine Center Action Team. No? Tiding kakita siya na iya. Mga quarantine facilities, tayo kulangon giman sa tuod lang mo, kuning kasog man na mo ni magkalanabo. Pero ang sitwasyon subong, kung mo nga may delay, sila ni Councilor, hindi naman tumabasok kay makina na mo. No, insakto na, makina dito, pero problema sila nga kung nang baldagi man to pagbalik sang operation, ang ako nga question kang bakulod ya, may isa ka adlaw nga waigid sang test result ng pagwa. Action Hotline. Kay baytani ko ang iba na probinsya, ay why man sila result to, ang iba na mga syudad, why man result, meaning, ti daw tanan ang guwagaling yan nga, ang bakulod yan daw, hindi kalakip sa Region 6 at itong adlaw. Action Hotline. Pero kabay pa, nga ini mapatch up, kag paagi sa probinsya, nga may ara na subong sang testing center, dira sa Provincial Hospital, initanan, ma-resolve nga concern. Good morning lang, monitor lang si Grace Morales kag Richelle sa Daya Sagal, kag paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay,
Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Magamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol. Alas 9:19 na pakarunan ta lang sa provincial capital kay hindi malabot si Attorney Refrando Diaz kay si Gova Lacson. Actually may may scheduled press conference karon nga aga. Sinilda si Guansi nga monitor, Giselle Itabag Alvarez, morning, Archie Dicena, si Toto Andrew Juanitis nga monitor man, si Sir Basti Girhin, pare may nga aga si mo paring Philip Laurente kag Roger Herba Hicaro. May dako sila da nga printer sa Old City Hall, amo nagapangobra. Elizabeth Malaka Gamala kag nya tuduhin yung Abri Bilog Negros kay magkalaubos ta diri tanan ang iban nga lugar ganubo kita iya nagsaka. O kita mo lang na. Ara man siya kadamo na sang senior citizen nagagwa, may mga bata pa lapit 2 ka tuig nagagwa sa sakay sa jeep. Hindi manami mga badyaw ano plano sa government sini. Kay possibly, pwede man sila mangin-career sa virus, government sa Negros, nakita nyo man tuno ka na mo, naging kabataan pa, ang iban, ayos sige, dugangan ko lang ni karon na dugay-dugay. Online sa hotline. Tigululan niyo, pati ang dengue, isa ka balantayan ta, pero joining us this morning is Dr. Grace Tan, kay ma-update lang ko siya, parte sa latest ning duha ka mag-cases sa Bacolod, bala. Doc, may nga aga si Action Art sa Action Radio. Yes, sir. Morning, sir. Good morning, Gid. Doc, nagtawag ko bless mo. Sining duha ka latest no, nga cases sa Bacolod. Kumusta ni sila sumong, Doc? So, niya confirm case? Yes. Both of them are asymptomatic naman as of subong. Isolated naman sila. Okay. Ang isa sang good news kay at least ang province may isa kita ka lab test dira sa may Teresita Landoni. Dinigin dala ang swab sample nila. I mean Doc ang ginkuhaan na ning family nila kag diri man ni dalon sa province ang swab test sa ila. Iloilo, sir. Iloilo gyapon? Yes po.
Abi ko gani kung ang province ay pakita ginaalaw nila. May lang guro certain specimens which can be sent to Silay. Okay. Perisita ng Doni, pero wala pa man matapos ang there are still arrangements ongoing. Okay. Ang contact tracing, kumusta ni Doc sa family sang Duani? Ongoing, subong ongoing naman, sir. Ang sa bata, malang nino, kaya yung isa doon niya sa quarantine facility ta na subong? Yes, sir. Okay. So anyway, tiamong malang ng mga latest. Pero may ara na sa Doc sang ginpagwa nga latest update, result dito sa Iloilo Testing Center. Kaya nagligad to na 0, kita duway gidla sa isa kadlaw. Siguro, ang na bala, sir, kay per batch na sila mag-run. So, most likely, muna reason nga ang hindi nila na-include ang aton na specimen. Okay. I see. Pero at least sumong daw matamat na nga sige na pagwa nila, Doc. Yes, sir. Kay naman nila mo, pag per batch, naman nila, ginasunod na nila pagwa na. So, more or less, atong time nga daw, medyo nag-lag sila, daw naman nila, dumalagas-lagasan naman nila. Okay. Now, dari sa Bacolod, Doc, no makuha lang ko update sa mo, may ara kita, Doc, bastante pang aton mga ining testing kit, in kaso ginban magdinaguso, damo, magpalaulo, diri nga kuluwaan sang swab specimen? We have the swab kit na nga rin sa aton. We have to understand, siguro sir, no, nga magpadala kita sa laboratory, though grabe, hindi, amo na sa kadasig na parehas lang sa Okay. Hindi parehas kadasig parehas ang CBC mag-perform sang test niya ini. Hindi parehas ang urinary cells, ang stool exam, which will take only 1 hour. It says, pag-abot ng specimen, deactivate may dako na nga machine, ginapatay pa ang kagaw, ginapang reagent, so damo ang procedure. So, ang sa aton nga available is the swab kit. Pag sinig sa swab kit, amo ni siya ang aton nga container sang specimen, tapos aton nga nasopharyngeal swab or the oropharyngeal swab. So, amo na siya kinakuhit naton sa mouth or sa ilong, tapos isunod naton sa container nga may preservative. Okay. Tapos, ano na siya ginasend natin. So, all we have is the swab kit. The testing kit, niya sa laboratory, and we don't have that. I see. So, sa supply, we have sufficient na swab kit. So, ito to the laboratory. Amo na siyang aton. Sige. Pa-update namin karon lang. In kaso giman na, Doc, no, kung may harap mga latest. Salamat gid sa time ginatag diri sa Action Radio. Sige po, sir. Salamat. Dr. Grace Tan, ang in charge dira, siya gini ang patigayon bala no sa kuha sang specimen no swab pagpatigayon sang swab test sa mga individual no sa swabbing siya ni kay swab kit galing panawag sila diri sa aton ang testing kit dito na sa laboratorio. Morning lang kay John Hamola, schoolmate ni si Councilor June, no? Milili Espino, gamonitor sa Morsia. Julian Jorfo, good morning. Gamonitor, Binikwil, may nga agad dira. Ashley Joy Langga, Miriam Alvior Lozana Gatsi, morning from Manila siya. Si Mary Villalon Zaragoza from US, stay safe. Good morning. Araman sa Kansilayan Morsia, si Ashley Joy, Ann Langga, Julian Jorpo. May-ari naman gani, amo na, gina-check na pa man karon base kay Governor, may update na karon sa udto. Party sa board member, bala. Michael Noble, niya, ang party COVID-19 balita, bla, aware kita tanan kag praying, kag kung may lanat ka, kag ginaubo, sipon COVID-19 dayon, wala pa na iyang virus, ara na ng balatian, ha ha ha.
The people of Bacolod is with you. Romena Asibido Umembela, halin kay Tess Pulangko to Enting Biboso sa Celine Homes, maing aga. Sherilyn Oro Javier, Ashley John Oro, happy birthday. Ginatamyan ng hinablos niya. Araman si Queenie Ashley Muego, Sir, Sir, bakit hindi makaswab test agad para malaman agad ang taong positive? Na-quarantine kami dito sa Lupisay na ang sabi 5 to 7 days bago ma-swab test. Bakit ang tagal naman yung malapit na matapos ang 14 days, hindi pa na-swab test? Ay, gali. Actually, ang explanation sina nga naga 7 days kay tungod ginatingwaan nga may incubation period panagali mo nga dapat mga 7 days kapag kaganti sa kuan sang swab sample. Na ano ba klaseng gobyerno to dapat masolusyonan? Si Bro Art Bunker Gemini, good morning sa imo da. Nya taran nga mga miyembro sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Tamiyaw kuman bro Galgari, Canada Romel, MG Mel Lopez. Thank you gida. Sakay bro Bunker Gemini. Bro Art, may ngagasi mo. Tribor, nya Action Art, palabot ko lang programa mo sa Action bala. Aga pa kami dito nagkanto sa pag-ibig sa Gisano. Grabe, nabta namon. Puwerte, kanamos ang tao. Naginamo pa kay tungod sa disorganized nga pagpangatag number. Uy, nano ini. Taga pag-ibig ka na ginutok mo da. Si Queen V. Ashley Muego na Bacolod hasta subong wala pa kami yan na swab test. Nagaantos kami di si quarantine, mayo tani mayo man di ila quarantine facility, nagaantos kami diya. Uy, ipalabot na nagkaroon sa natungdan nung in charge Chacha Lacson Morales, Rose Tattoo. Morning Araman si Jocelyn Song Comedia. Paobra na lang siya iyatar pa. Wala man siya nagwa sa pandemic, ka-COVID, di na siya linaw. Ay, kalain. Joanna Ojuna Villanueva. Good morning, Action Art. Monitor kami di everyday sa Punta Taytay. Sige, Erwin Gonzalez, good day, monitor lang ko. Lalag Tueto. Labayan Eduardo Jr. Kag bong ibandi ko yung malabutan. Pasensya gid. Why naging ko tiyempo? Adri sa aton nga pagpangalaga Joseph Pacifico. Good morning lang, Elizer Esplikit Jr. Winston Goles. Oy, Sir Junior Kachombo. Sa din ka sumong asahin, mga Madam Karen Tanlangit, kay Nanay Kwan Gali daw mo, may ngaga lang, may lang pagmonitor kay Nanay Helen Bacauco, Jobert, 46 na siya, ginatamyaw niya, bata niya si Jobert, 46 years old. Kay kay mother-in-law ko, kay Mama Liza Anlap, ginatamyaw niya, oy, si Tito Nelson Sobribiga, birthday subong Tito Nelson, happy birthday! Why tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad, ginauptan kita karon nga aga ni Aksyon Henry Espolgar. Ang aton lang reminder sa inyo, para magbakod aton lawas bla kondisyon kag immune system resistensya, dapat papakuron tinipagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo niya ang sigurado gin, galikaw kita sa balatian, man ang ginadirekta ya pabakod ang aton immune system kag resistensya kay bangod sang phytochemicals. Ang nami ipagid, kay ini siya pure and organic, waya ginasimbugan, no, sang iban padira nga mga produkto, amo ini nga nagapabilin ang natural healing properties sang santon sang Dr. Alfred's nga makuha mo sa mangosteen. Tandaan ta, parisan mo pagid sang tea, ako mismo gagamit ang tea nami, ang mga toxin ginapagwa niya sa lawas na ton. So ano pang ginapakita ninyo? Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Upod ba naton karon nga si Action Eden Abuso kag Action JM Bikin. Ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,